Birthday boy nga ginaligar nagmaoy nga iya amay. Patay matapos gipang tiro sa Kafgu. Kafgu nga panindugan nga gindepensahan niya lang iya kaugalingon. Ang natabo nga pagpaniro nakuhaan pa sang video. Yaring report. Ini ang ulihi nga mga segundos ni John Albert Templatura. Nakuhaan sa video nga ginasulong niya ang Kafgu nga si Donan Susha. Gani gintiro siya sini. Nabatian ang sunod-sunod nga lupok sang M16 rifle kag natumba si Albert. Nagtingwa nga magpalapit ang 70 anyos nga amay nga si Godofredo kag siya naman ang madason nga gintiro sang Kafgu kag natumba siya. Napatay si Albert sa iya 32nd birthday pati nang iya nga amay. Sunod si Deputy Chief sa Moises Padilla PNP nga si Police Lieutenant Armel Lasap, nagpangayo sang bulig ang barangay tanod sa detachment sang Kafgu malapit sa lugar sang insidente mga alas 4:30 sang hapon kahapon bangod nga nagmaoy si Albert. Ano sir bali itong Kafgu is meron na kasing kung medyo maoy na yung ating victim, so medyo nanggugulo na or nagkakagulo na doon. So hindi na kinaya ng ating mga barangay tanod at kaya itong ating kapitan is naghingi ng tulong doon sa detachment. Sunod sa Kafgu nga si Susha, nangayo sang tabang sa ila ang punong barangay pinagi sa iya nga mga tanod, kay nagamaoy si Albert kag kontra niya ang iya nga bayaw sa highway lang sa Barangay Montilla. Pero sa una nila nga pag-abot sa lugar, nanago si Albert. Nakabalik na sila sa ilang headquarters. Sa gikatuan sila liwat sang tanod nga ginpahibalo nga nagmaoy na naman liwat si Albert. Nagmotor na lang ang Kafgu balik sa lugar. Nakita niya nga nagapungko sa higad sang dalan si Albert kag iya ini nga ginpalapitan kag ginsugilanon. Tapos nagpumangkot ko sa iya, nagumig, kamo din nga may maoy, bali istorya nyo lang kay pag-ina pa kamo. Tapos si Kapitana, medyo nervous na sa inyo. Pwede mo lang tayo nga istoryahan nyo lang kay kamuanon man lang. Tapos naggulpi sa bunot sa iyang talibong bunon niya ko, nag-atras ko. Atong sa video, pag ginugsulong niya gulpi. Oo, tapos pag-atras ko, nga ako nga rifle, wala ko sang load. Amo to pag-atras ko, nag-load ko. Kay part of the sayop sa iya, nga hindi ako hindi kay gatin, bisa nga maagbasa ko, amo to kag natiro, ginakon siya. Nagalangot ang buot sang pamilya kung nga aging kinahanglan pagid nga makapila ka beses nga magpalupok sang armas ang Kafgu. Kag pati ang amay sa nagmaoy nga 70 anyos na ang gintiro pagid nga wala man ini sang armas. Pero kinatos dito tani kay dito salin no bawa na to sa tapos nagano ka na mga picture ko tani sa motor ya blaw nga tumbang picturean ko. Tapos nagatubang sa ko nga sa birthday ko sa buto nagbungko sa dili tapos nag-abot ang kapbungan na motor. Di nga balance pigi simbitan sila yun sino nagmaoy di. Sino lumay po sa inyo? Why gid ya? Nagitiro sa kadamamo na. Pero sunod sa Kafgu, wala siya nagkumpiyansa. Nakabato na sila nga daan sa impormasyon nga may pusil ang mga biktima. Nakita niya nga daw may ginakuot ang amay antes nagpalapit sa iya, gani iya ini nga gintiro sa nagpalapit na. Pati sa kilid, nagtindog. Pagtindog ya, pero wala to nagip sa video nga pagtindog. Nagaling di sa pungko, pagtindog lang nagip, bali ang nakita dito, nga galakat pala kitsakon. Galakat na lang. Pero before sa nagtindog, nakita na kung sa, nga nag-attempt mabunot sa hawak. Kaya may mga mandaan nga, may mga armas na sila, kaya wala na kung nakatutupian. Magluwas sa mga napatay, may duha pagid ka mga babae nga nagapungko malapit sa lugar sang insidente ang nasalabat sang bala kag ginabulong sa karon sa District Hospital sa Isabela. Ang Kafgu ang nagapangayo sang pasaylo sa pamilya sa natabo pero nagapanindugan siya nga iya lang ginhimo ang iyang trabaho kag nagdepensa lang siya sa iya kaugalingon. Sunod sa PNP, ila ipasaka ang kaso nga 2 counts of murder batok sa iya.